Sa number 8, technician nga nagbakal sang kinawatan nga cellphone sang doktor, ginkasuhan. Paglapas sa Presidential Decree 1612 o ng anti-fencing law, ang kaso nga ginatubang sang technician nga nagbakal sang cellphone gikan sa duha ka hold-up suspects nga nang biktima sa isa ka doktor sa Barangay 19, Bacolod City sa atong Mayo 28. Ginsiling ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Eugene Rebadomia, nakuha mismo sa balay sang technician ang isa ka unit sang iPhone 17 Pro kag Samsung Galaxy A55 5G nga nakawat sang duha ka hold-upper sa biktima. Gitkilala ang technician nga si alias Jonel, taga Barangay 14, kag nagabaligya ini sa mga cellphones sa downtown area. Dugang ni Rebadomia, ilan na sa karon ginatutukan ang mga nagabaligya sa cellphone sa downtown agud siguruhon nga ini mga kinawatan kag kung may mga business permit sila. Isa sa mga rason kung nga nagadamo ang kaso sa kinawatay sa syudad, amo ang madamo man nga mga technician ang nagabakal sa mga kinawatan nga gadgets. Duha ka suspect nga si alias Rem kag alias Sean. Magluwas sini, may isa pa ka persona ang natalana nga pasakaan sang kaso. May kantanan man sa amo nga insidente. Wala pa ginpagwa sang kapulisan ang identity kag kung ano ang kahilabtanan sang amo nga persona sa pag-hold up sa doktora.